Maayong adlaw mga kaabyanan. Yari naman kita karon sining aton tahom nga programa ang pagtuon subong. Sa sining aga amon gina paalinton ang pagpanamyaw sa tagsa-tagsang nangin kaupod namon karon sining programa. Ang aton regular viewers, regular listeners sa aton programa nga gina-upload naton sa YouTube kag sa Facebook. Salamat sa inyong padayon nga pagbantay kag pagsunod sining matahom naton nga pagtuon. Sa sining aga, ako si Pastor Jesse Aragon Jr. nga nagatigaylo sa kay Pastor Tumado nga hindi naton mangin kaupod sa karon nga panahon. Kag akon ginakalipay nga ako nangin kaupod liwat ang aton nga church pastor sa Central Philippine Adventist College Church, si Brother Francis Duroy. Welcome sa aton programa. Sa aton pagtuon ining leksyon 2 sa aton nga lesson quarterly sa sining nga trimestre, madamo pagid ang aton matun-an hanungod sa manggad kag kung paano naton ini siya paano naton ini gamiton sa insakto nga pamaagi. O katahong sa aton titulo sa aton leksyon karon, nakita ko, gusto ko, kuhaon ko. O perting handom sining tao no sa aton nga pagtuon. Kani aton ini pagapamalandungan karon kag hindi pa kita makapadayon. Aton igadoko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Dios namon nga labing balaan, yari ikaw sa kitaasan sa mga langit. Yari karon kami sa liwat nagayaob kag naga pangayo sang bendisyon nimo, kaalam, paghangop, samtang kami magatuon sa ngamon leksyon sa sining simana. Kabay ang bendisyon kag pagpakamaayo mabato namon kag sa tagsa-tagsa nga nagapamati kag nagatanaw sining programa karon. Salamat nga ikaw nagsabat sa amon pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Magakadto kita sa aton karon nga pagtuon. Kag ang aton nga teksto makita naton diri sa sinulatan ni sa Mateo 13 versikulo 22. Brother Francis, palihog ko basa sa aton nga leksyon nga amo ang sentro sa aton matahom nga pagtuon sa sining nga semana. Kag ang ginsab-og sa mga talungon amo ini siya ang nagapamati sang pulong. Apang ang paghimudos sining kalibutan kag ang limbong sang manggad nagalumos sang pulong kag nangin indi mabungahon ini. Ini nga parabola nagasaysay sa aton sang pagsabog sang binhi. Kag ini nga binhi nagtupa sa mga talungon, ini mga wild nga mga hilamon nga mga tunokon. Kag naglumos siya sang binhi. Ato matalupang dan Brother Francis nga nagasaysay ini siya nahanungod sang manggad. Nga ang manggad siling dira sa sinang nga parabola malimbungon. Di paano ini ang manggad nagalimbong sa tao? Bot bala silingon nga kon ang isa ka tawo may manggad, nalimbungan siya. Unahon na itong imo isa ka pamangkot, Pastor, nga anong but silingon kon ang pagkamalimbungon wala anong but silingon sini sang manggad. Among ato nahibaloan nga kon ang isa ka tawo gusto gid nga manggaranon siya. Nga gusto pa sang kwarta, nga magdugang iyang kwarta. Apa nakita nato nga bisan kung ano man ang kadamo sa iyang kwarta, mangita kapag sang sobra. Kag ang kwarta ya hindi makahatag sa aton sang seguridad sa aton kalag. Only a false security. Subot silingon gali kung hindi sakto ang aton nga pagtulok sining manggad, kag kun ang aton nga pagpakigrelasyon sa Ginoo hindi nagakasinanto, posible nga ang manggad sa baylo nga magadulong sa aton sang pagpakamaayo, ang manggad magalimbong sa aton. Atong ginhambal ni kag magapalayo, Pastor, sa aton sa kamatuoran kag sa Ginoo. So delikado manggali ning manggad no, nga tuod nga ang manggad blessing ini siya. Apang ko ng aton pagtan-aw sa manggad, labaw sang aton pagtan-aw sa Ginoo, mahimo gali ni siya nga Ginoo. Mahimo gali ni siya nga idolo naton. So diri nga bahin ang pagkalimbungon sang manggad
dapat naton talalupang doon. Kaysa mo kayo na naghahatag ini siya sang full security. Sayop nga seguridad kay nga aman. Inang kung kisa bala ginatawag naton ining mga emotional impact sang materialism, naghahatag siya sa aton sang hindi pagkontento. Nga samtang ara ang manggad sa imo, kulang gihapon. Handom ikaw sang lain naman. Oh, may ara ka nga bago nga balay. Bago naman nga balay sunod bulan. May bago ka nga salakyan. Sunod naman bago. Wala asang pagkakontento. Ano pagid? Ining greedy, pagkadalok. Ano pagid? Ining pagkahisa, paghamkon. Inigali nga mga butang, Brother Francis, no, amo ang magalumos sa aton kung ang aton nga paggamit sang kabuganaan hindi nagakasinanto sa atubang sa Ginoo. Now, do may ara ikaw nga istorya sang nabatian ko ang istorya mo anay sining isa ka tawo nga kadamo sang iyang manggad pero hindi ini nagdulong si isang kalipay. Ano ato gani pwede nimo ma-share ina sa aton nga tigpalamati, Brother Francis? Oo. Ang una, Pastor, actually may duha ko, Pastor. Ang una, gipamangkot sa isa ka journalist dito sa Amerika. Ini manunulat bala sa mga newspaper ni. Ang isa ka billionaire. Yung pamangkot niya nga, Sir, kumusta nga ikaw isa na ka bilyonaryo? Ang sabat niya, I want a little more. Sabi niya, way pag siya na kontento siya mga billion, I want a little more. A little more. So, dira nato makitaan ang paghamkon. Oo. Hindi gid maka ang kabusganan bala pastor nga atong wala kabulosgan. Wala kabulosgan. Kag ang isa pastor nga diri sa Philippines man nga nakadaog siya sa loto. Sang wala pa siya nakadaog sa loto, kanami isa ang panimalay. Kanami ang iyang mga kabataan, maayo nga pagkatadol niya, malipayon sila. Apag sa nagdaog siya sa loto, nagbaylo, pastor, ang ilang pagkabuhi, natural. Kay may millions na. Ang bana, nagsugod na sa bisyo, dito na sa mga kasino, hasta nga sa mga nagbabay na, ang iyang asawa man, nagpang lalaki, ang mga kabataan, babay naman ang pagtatap, kag pag-tuy-tuy sa mga ginikanan, dito na sa mga drugs, hasta nga naguba ang iyang panimalay. Kag ang di na ko madumduman sini nga story, pastor, nga ginapamangkot siya, Sir, anong imong mahambal sa natabo subong sa iyong panimalay? Kaya daw nahimong kriminal ang mga bata, kag gindakop sa mga pulis na priso. Ang ginsiling niya, kung tani, kung may mahambal, kung isa-isa lang iyang handom. Kung tani, way pa, mas maayo pa daw kung may siya nakadaog sa loto. So, aton diri makitaan nga ang manggad, kung hindi siya nagakasinanto sa plano, sa Ginoo, mahimo siya nga malimbungon sa baylo nga pagpakamaayo, pagpakamalaot ang iyang resulta sa kabuhi sa isa ka tawo. So ano aton himuon, Brother Francis, nga hindi kita malimbungan sining manggad? So in other words, ang sabat nato da pastor, ang gilaygay sa aton Apostol sa San Pablo nga ang motibo bala, ang atong ginpaghigugma hindi gid sa manggad, dito gid sa butang sa nga langit nun. Kay aton hibaloan naman bisan di ta magbasa sa Biblia nga ining manggad kag mo taliwan lang, malagi lang. Kag klaruhon taman pastor nga ang manggad may positive pero may danger side. Maayo siya. Hindi na nato sino man hindi gusto og kwarta. Nga damo man ta mabakal sa kwarta nga mga maayo. Apang halalungan lagid kapina sa mga manggaranon. So kaangay lang daw pastor ba sa kanang galakat ka. Galakat ka gadala ka sang baso. Diin ang mas budlay gadala ka sa baso nga gamay lang ang tubig o puno sa tubig ang imong gidala. Wow, no? Gamay na nga tubig o puno ang tubig. Tibud lagi din puno. Kay gahalong kagid. Awas mo. So amo na bala pastor. Nga halalungan tagid kag ipangamuyo tagid kag amo na ang may sabat ang aton nga leksyon kag ang pulong sa Ginoo kung paano nato inahimuon. Nadumduman ko, Brother Francis, ang isa ka pangamuyo sang isa ka tawo nagsiling sa Ginoo, tagay ako sang manggad
Eksakto lang nga makapabilin sa akon nga magamatutom sa pag-alagad. Eksakto lang nga manggad nga magapabilin sa akon nga mapinubsanon. Eksakto lang nga manggad nga magapabilin sa akon nga matutom sa paghimo sa imong buhat. Siguro tahom sini nga pangamuyo, no? Nga samtang kita nagapangayo sang bendisyon sa Ginoo, tagaan kita sa Ginoo sang kinaalam, tagaan kita sa Ginoo sang giya, paano naton magamit ang manggad sa ikahimaya sang Ginoo, hindi sa aton kaugalingon. Amen. So, Kag siguro, Pastor, kung ako madugang sa insakto nagakaigo nga pagtuo. Kay kaangay balin ni David, Pastor, kay kung wala ko na nagsala, Pastor, ako nadumduman, ang manang prayer mabasa nato ni David. Na hindi lang siya mag-imol nga makasala man siya sa Ginoo. Okay. Pero ang punto dira, kung tanaw nato sa kabuhi ni David, Pastor, makita nato sa Chronicles, no? Nga sang hapit na siya napatay, ang mga manggad niya, Pastor, nga siguro worth by the millions, if not billions of dollars, ginhatag to niya tanan para sa pagtukod sa templo sa Ginoo. And that really struck me, Pastor, kung basahon ni mga kay David. So, ang punto diri, hindi gid sa manggad. Kay neutral ang manggad mo, pwede magamit sa maayo kung ang kwarta, sa maayo kung sa hindi maayo. Pero ang punto diri, Pastor, kung diin gid bala ang aton nga motibo bala, kag ang aton paghigugma, kag ang aton nga relasyon, diin gid bala ang aton nga prioridad sa aton nga ang manggad ba ang kwarta o ang Ginoo o kun ang kamatuoran. Kag dugang pa, Pastor, nga ang ining manggad o kun ang kwarta magadaya sa aton. Amo nga ang mahatag sa kwarta amo lang subong ang atong gusto. Mahatag sa kwarta kung ano ang aton nga ang gusto naton. Mahatag ina sa kwarta. Apa ang matudtuon naton kinahanglanon kaangay sa kalinong sa panghunahuna o matuod-tuod nga kalipay kag ang kaluwasan hindi mahatag sa kwarta. So amo na ang atong halungan gid, Pastor, nga hindi ta madayaan. Okay, no? Katahom nga punto, Brother Francis, no? Now, karon aton talupang dun ining ginatawag nga prosperity gospel. Ining mensahe sang kabuganaan. May mga managwali nga nagawali nga kung kita magmatutom sa Ginoo, ang Ginoo magahatag sa aton sang manggad, sang kabuganaan, o sang pagpakamaayo. Do ano katuod ini, Brother Francis, nga kung kita magmatutom sa Ginoo, ang Ginoo magapakamaayo sa aton. O nabis, Pastor, ining prosperity gospels or preachers, makita ni nato sa I think sa western countries, lalo na sa US. Kag madamo linibo ang mga gasunod sa ilang mga simbahan. Nga kung ikaw magasunod sa Ginoo, sigurado nga Magmanggaranon ka. Bao ka tahong, no? So amo nang prosperity gospel. Sino may hindi gusto sina? Amo nang linibo ang nagasunod sa sini nga mga preachers. So, ano ang ginkalainan, Brother Francis, magsiling kita, ang Ginoo magapamanggaranon sa imo, kag ang Ginoo magapakamaayo sa imo. May ginkalainan bala sang pagpakamaayo sa Ginoo kag paghimo sa imo nga manggaranon? Ang pagkamanggaranon, Pastor, is purely on material terms. That is purely material. Pero ang blessings ng Ginoo, Pastor, is more holistic. Nga hindi lang gin-bless ka sa kwarta o kung labaw sa tanan, mangin happy, mas labik happy ito yung pag-alagad sa Ginoo. So hatagan kasi na sa maayong panglawas pa, makaalagad ka sa iyang buluhaton, makasuporta ka. So hindi lang kwarta. Hindi lang kwarta. Kag wala na sa Biblia, Pastor, nga kung musunod ka sa Ginoo, automatically you will be assured 100% nga mangin manggaranon. Nagmanggaranon ikaw. Tuod, no? Kay kung kaisa ang konsepto sang tao sang blessing, example magsiling, bao nagdaog to siya sa luto, di buinas gid. Daw dira iya ang concept sang tao pag siling blessing, naangot siya sa material nga mga butang. Correct. Pero dira mga Brother Francis sa sinulatan ni Salmos sa David Psalms chapter 1, nagasaysay sa dira sang matudtuod nga blessedness, ang matudtuod nga pagpakamaayo. Paliw ko kuno, Brother Francis, basa sa Salmo versikulo 1 kag 2, ano dira ang siling niya? Bulahan ang tao nga wala nagalakat sa laygay sang malauton, o kung nagatindog sa dalanon sang mga makasasala, o kung nagalingkod sa lingkuran sang mga mayubiton, kundi ang iya kawilihan yara sa kasuguan sang Ginoo. Kag sa iya kasuguan nagapamalandong siya sa adlaw kag gabi. Amo gali niya ang konsepto sang blessedness sa balang kasulatan. Hindi kay magsiling nga
blessed ka kay manggaranon ka. Kundi blessed, bulahan ikaw kung nagalakat ka sa palatukuran sang Ginoo. Kagana pa da silang niya dira sa versikulo 3. Mangin kaangay siya sang kahoy nga natanom sa ubay sa mga kasulgan sang tubig. Nga nagapamunga sa iya panag-on. Ang iya dahon man hindi malaya. Ang bisan ano nga ginahimo niya nagauswan. Oh, so katahom gali no. Amo gali ni ang konsepto sang pagkabulahan. Hindi iya sa material nga mga butang, kundi nga ang matutuod nga pagkabulahan sang tao kunyara siya nagaupod sa palatukuran, nagasunod sa kabubuton sang Dios, kag ang Ginoo nagasiling kaangay siya sang kahoy nga yara sa ubay sang suba. Di ko nara sa ubay sang suba way drought, wala sang panahon nga masiling nga boga bagtik ang duta kay wala gid sang tubig, kundi ang kabuganaan dala na ang iyang material kag espiritual nga butang yara ginahatag sang Ginoo sa iya. So sa sining aton nga ano ang konsepto, Brother Francis, sining pagsunod sang tawo sa kabubuton sa Dios kag ang pagpakamaayo sang Ginoo parehos bala sinang sa adira sa Malakyas, no? Nga nagsiling pilawi ako karon kung hindi ko pagabuksan ang talambuan sang langit kag iula asin yung pagpakamaayo. Hindi bala ini siya prosperity gospel ini? Paano naton ini siya paathag nga hindi ini siya prosperity gospel? So, atong klaruhon, Pastor, nga siguro isa dira, Pastor, masabatan ay pamangkot kung ang pantagid kung ano gining prosperity gospel. Okay. Nga daw ang ano sa prosperity gospel, Pastor, is parang di siya amo nga mensahe kay daw bala muhatag ko kung muhatag ko sa Ginoo, so dapat ihatag man ni sa Ginoo sa ako. Oh. So daw ang motibo bala daw naging selfish na. Do ang sinagali, Brother Francis, nga Ginoo do vending machine. Oh, nahimo. Nga ginhatag ko dira pagkatapos kinanglan may balik sa akon. May balik. So ang motibo gali dira amo ang sayop, hindi ba no? Kung Correct. nakuha na ko. Nga kung tani kung muhatag man ko, Pastor, halimbawa maghatag kog offering or support sa mag-crusade pangwali sa pulong sang Ginoo, bangod nga nabalaan ko na nga amo nang insakto, amo nang maayo. Hindi nga muhatag ko sina agod nga piluon sa Ginoo. So nayin selfish na bala, Pastor, nayin hindi na amo ang motibo. So matutuod nga kung kita magmatutom sa pag-alagad sa Ginoo, ang Ginoo magapakamayo sa aton. Apang sayop kun ako magmatutom sa Ginoo kay gusto ko nga ang Ginoo maghimo sa akon nga manggaranon. Exactly, Pastor. Daw maiayahon nga tinutuyo ang akon pag-alagad sa Ginoo. So siguro aton ni talupang doon nga kun ang aton gali konsepto nga nagaalagad kita agud to nga may ara kita nga kuhaon, hindi nagaikisakto. Kundi nagaalagad kita bangod nga higugma nato ng Ginoo, bangod nga ang Ginoo naghigugma man sa aton. No? Una sa aton kag kita naghigugma man. Amo ina ang maga-drive sa aton sa pagkatutom, hindi kay mahatag ko para nga ang Ginoo magbalik man sa akon. So konsoliton ko, Pastor, maghimo ta sa isa ka butang nga maayo. Ang insakto amo nga maghimo ta sa isa ka butang nga maayo, bangon nga maayo siya. Kag kalamutan sa Ginoo. Hindi nga maghatag ta, bangon nga ang Ginoo na taang balik nga nga manggad. So okay. Now, dira sa second ikaduhang Korinto 8:2, Brother Francis. Katahom bala sinino kay dira naton makit-an kung ano ang nahitabo sa mga katawan sang una. Walay sapayan sang kakulangon sa ila. Pero nagbugana ang ilang paghatag. Paliw ko kuno basa, Brother Francis. Kaysa dakong pagtilaw sa kapipitan, ang kabugana sang ila kalipay kag ila madalom nga kaimulon, nagbugana nga sa kamanggaran sang ila kaalungan. Mertino, sa kadalom sang ilang kaimulon, nagbugana sa kaaluan. Subot silingon, Pastor, ang mga ini nga mga Kristohanon sa unang nga panag-on sa panahon ni Apostol San Pablo, sila pa ang mga imol, mas dako pa ang ilang offering, ang ilang ginbulig kaysa mga iglesia nga mga
mga kwarta, mga kwartahan. So diri naton matalupang dan Brother Francis ini ginatawag nga covetousness. Ano anang paghamkon nga inang may mga katawhan nga samtang nagadamo ang manggad, nagabudlay pag ang paghatag, bagod na hadlok nga basi maubos. Apang paano naton matalupang dan ang balaan nga kasulatan nagasaysay Brother Francis ang tatlo ka mga tikang nga nagadulong sa aton sa paghamkon sa sini nga sitwasyon nga samtang ang pagpakamaayo bugana do haluson na kita nga makahatag para sa buhat sang Ginoo. Paano naton malikawan ini nga mga butang? Kag ano ang tatlo ka mga butang nga ginsaysay sang balaan nga kasulatan nga magadulong sa aton padulong sini? No? Ang aton leksyon saysay siya. Tatlo ka mga butang ang nauna dire sa sining tatlo ka mga butang nga magadulong sa aton sang paghamkon amo ang eksperyensya ni Eva dito sa Harden sa Eden. Number 1, nagasiling siya by beholding. Okay? Nakita ko. Kag nagustuhan ko. Kuhaon ko. Ang so, amo nang tigulo na to, Pastor, sa sininga. No. So, aton pa isa-isahon ini, no? Nakita ko, ano ang butang magadulong sa aton sa paghamkon sa aton nakita? Kaysa dito, Pastor, sa Garden of Eden, kag amo ni ginagamit subong sa advertisement, Pastor, no? Nga nagasiling ni atong lesson nga mo ni nahimong paradigm, nahimong nga modelo. Kag daw nga pagkakita ni Eve, kag naganyat siya. No, nga daw na pagkakita niya ang ginabawal sa Ginoo daw nagustuhan niya ba nga daw bangod sa gihambal sang manog nga gusto niya maangkon ang wala niya nga mangin kaangay sang Ginoo kay mo tong gihambal sa manog mo. Nadumduman ko sa advertisement, Pastor, nga daw para magmalipayon ka amo ni bakla ni amo ni. Nadumduman ko, Brother Francis, hindi lang si Eva, si Samson. Nakita niya si Delilah, kuha siya para sa akon. Si David. Correct. Sino pagid? Si Akan. Sino pagid? No? Ang asawa ni Potiphar. Nakita niya si Jose nga maayo. Ang ikaduha, Brother Francis, ginatawag siya ikaduha nga tikang wanting. Gusto ko. Gusto nakon. Now, ang nauna diri sa beholding, ano ang aton himuon agud to nga hindi kita mahulog sa sinidri sa Mateo 5:29 may ara siya nga antidote sini. Balik ko kuno ba sa references? Mateo 5:29. Bulong siya kung ano ang aton himuon sa nauna nga tikang sang aton paghamkon sa nakita ko. Ano iyang siling dira? Okay. Kung ang imo mata nga tuo nagapasandad sa imo, lokata ini kag ihaboy. Kag maayo pa sa imo ang isa ka bahin sa imo lawas mawala sang ihaboy ang bug-os mong lawas sa impyerno. So sa akong paghangop sa Brother Francis, eye control, no? Aton nga kontrolahon ang aton ginatan-aw. Kung aton matan-aw kag hindi maayo pa ilikaw naton, no? Kag ipahinungod ang aton igtululok sa mga butang nga maayo kag ikamuot sa Ginoo. Ang ikaduha nagasiling diri wanting gusto nakon. Gusto nakon. So pag nakita nimo, gusto nimo. Saling mo kay na balang sa mga advertisement. Nung nagatuo ko ni mga advertisement, hindi lang ni nagapakita kundi nga gusto sila nga mabatyagan sa mga nakatalanaw nga kinahanglan nimo ang ilang gina-advertise. So amo man ini ang ginahimo sang kaaway. Ano, Brother Francis, ang antidote sini? Dira sa Santiago 4:7-8, may ari diri siya nga ginalaygay sa aton sa tinion nga aton mabatyagan ining gusto naton, nakita naton, gusto naton nga hindi nagakasinanto sa Ginoo. Ano siling dira niya? Santiago 4. Santiago 4:7-8. Busa, magpasakop ka mo sa Dios. Sumpunga ang yawa kag magapalagyo siya sa inyo.
magpalapit sa Dios kag siya magapalapit sa inyo. Tinlui ang inyong mga kamot, kamo nga mga makasasala, kag putlia ang inyong mga tagipusoon, kamo nga mga duha sing hunahuna. So, tatlo ka butang. Resist the devil, sumpungon ang kaaway, tinlui ang inyong mga kamot, kag tinlui ang inyong tagipusoon. So, sa sini nga butang, amuni ang atong himuon sa panahon nga inang paghamkon ara sa aton nga gusto naton nga hindi suno sa kabuhaton sa Ginoo. Resist the devil. Aton nga sumpungon ang kaaway, kag ang kaaway magapaliw sa aton. Ang katapusan, Brother Francis, nagasiling diri siya action. Una gani ano to? Beholding, nakita ko, ikaduha, Desiring gusto or ko, wanting. Oh. ikatatlo, kuhaon ko. Action. Ano naman iniiya ang aton pagahimuon? Sa tinion nga handom naton nga himuon ining butang nga hindi nagakasinanto sa atubang sang Ginoo. Diri sa Filipos 4:13 may laygay diri ang bala nga kasulatan sang butang nga dapat naton pagahimuon. Anong siling nga dira? Talulupang dun ini. Anong aton himuon? Makahimo ako sang tanan nga butang sa iya nga nagapabakod. Oh, pinaagi lang gid gali sa gahom sang Ginoo. Mahimo naton ang mga butang nga suno sa kabuton sa Ginoo. So katahom sang aton leksyon sa sini nga semana, mga kaabyanan, mga butang nga dapat naton pagatalupang don agud to nga aton masumpong ang kaaway, pinaagi sa iyang pagbuyok sa aton sa deceitfulness, no? Pagdaya sang manggad. Aton talupang don nga pinaagi lang gid sa aton relasyon sa Ginoo, pinaagi lang gid sa aton pagtugyan sa aton kabuhi sa Ginoo, Pagpugong sa itong pagpugong sa aton kaugalingon, masumpong naton ining pagkamadayaon sang manggad kag magiyahan kita sa Ginoo. Wala na kita sang panahon, Brother Francis, ang aton nga panahon nagaabot na sa pagtakop. May ara ikaw katapusan nga mensahe sa aton mga tagpalamati karon. Amo man lang to, Pastor, ang ginalaygay gid sa aton sa Ginoo nga kinahanglan kita magapangayo sa balaang na espiritu paagi sa pagpangamuyo agod nga magabunga kita sa mga bunga sa espiritu. Kag isa dira, Pastor, ang pagpugong sa kaugalingon. Agod hindi gid kita mabuyok sa limbong sa manggad kag sa kwarta kapinagid sa atong panahon subong. Okay, no? So, salamat. So, mga kaabyanan, sa pagbaylo sang paghamko naton sang manggad kag aton baylohan sang ginatawag pagkakontento. Pagkakon. Kinanglan naton ang gahom sang Ginoo nga amo ang magahatag sa aton sang pagpalig-on, kag ang pagkakontento magadulong sa aton sa kalipay, paghidait, kag ang Ginoo magapadayon sa pagpakamaayo sa aton samtang aton ginagamit ining pagpakamaayo sa kauswag sa bulhaton sa Ginoo kag pag-aman sa iya, pag-aman sa mga katawhan sa iyang pagbalik. Madamo nga salamat aton igadakong aton mga ulo sa pagpangamuyo, Brother Francis. May naman nga langit, no, nagapasalamat kami sa among natunaan sa sining bahin sa among nga leksyon. Kag amay nagapangayo kami sa imong balang espiritu nga magabaylo sa among tagipusoon, nga magapahuna-huna kami, kag mahigugma kami sa mga butang langit, no, sa baylo sa mga butang sa sining kalibutan, sa manggad kag sa kuwata. Kag buligi kami, Ginoo, nga mangin maalwan sa pag bulig, sakdag sa mga buluhaton agud matapos na ini kag kami tanan makatos ng duog nga ginaaman nimo sa mga katawhan. Kag salamat sa pagpakamaayo man sa among tanan kag sa among mga nagasunod kag manugpalamati sa nga programa. Ini tanan gitugyan pasalamatan sa matamis nga ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Madamo nga salamat, Brother Francis. Saliwat. Salamat, Pastor. Kag sa inyo tanan nga nagabantay sining programa, madamo nga salamat. Tubtub sa liwat sa aton pagulupod sa liwat sining aton pagtuon subong. Ang Ginoo magapakamayo sa inyo. Amen.